mayong adlaw mga kabyanan kag kauturan sa kay Ginoong Hesukristo. Ari naman kita sa pag pamanandong sa pulong sang Dios. Kag gabasa ko diri sa 1 Peter chapter 2 verse 5 sa aton yung pag pamanandong sa pulong sang Dios. Siling diri ni Apostol Pedro, "Ye also as lively stones are built up a spiritual house and holy priesthood to offer up sacrifices acceptable to God by Jesus Christ." Kabayang Ginoo, magpakamayo siyang pulong nga aton pagpamalandungan. Magpangamuyo kita. Ginoo, Diyos nga may, nagpasalamatin kami sa ngimo nga kayo sa mong kabwi, that you are a faithful God, loving and full of grace and mercy. Salamat kid Ginoo nga way nimo kami gin pabayan sa ini nga mga tinion sa amon palibot nga puno napunan sang kahangawa kag kakulba apang Ginoo ikaw nga amon paglawom, ikaw nga amon shield, ikaw nga amon protection Ginoo kag ikaw nga amon pamakod sa pagkabuhi diri sa ibabaw sang kalibutan. Patawara kami sa mga kasalanan na imo namon batok sa imo ug mangintapos kami siningation sa pagpalapit sa imo, sa pagpamalandong sang bala ni mga pulong, kay sa ngalan ni Kristo Jesus, iniamon pangamuyo, kabay pa. Ang title naton subong sa aton nga pagtuon sa pulong sang Dios, "What Christians Are?" Ano ang mga Kristuhanon? Sino gid bala kita? O sino ang mga Kristuhanon? Ano bala ang buot silingon? Natunan naton, kita naton nga ang pulong sang Dios nga ginsulat ni Apostol Pedro, gin-address niya ini sa mga naga-star dito sa ilang lugar sa nagkalain-lain ng mga doog tungod sa persecution sa pag-angko nila kay Kristo Jesus, subong ay ila Ginoo kag personal nga manluluwas. Munang dimensyon dira ni Apostol Pedro sa chapter 1. Kagar nag-star sila sa sining mga lugar sa diin hindi sila familiar. Mga stranger sila. Pirmi lang sila nag-sailo-sailo ayan tungod sa paghingabot sa ila, bangod sa ila identity bilang mga tumuluo ni Jesus. Kaga samtang sa ilang pag-sailo-sailo, sunugani sa Book of Acts tungod sa ilang pag- panago sa kay sa pag-persecute sa ila tungod sa ila relationship kay Kristo Jesus, they turned the world upside down. But then here comes persecution. No, persecution happened in their life. Kag ginsulat ini ni Apostol Pedro sa ila, agud nga encourage sila sa pag-rejoice, to be happy even though they are in the middle of differing trials sa ilang mga kabuhi. Sa aton subong nga panahon, nagapangatubang man kita sa pagtilaw, mayara ayan nga kinawa doon o kung tungod sa COVID-19 nawadaan sa trabaho o kung base ayan nagamasakit. Pero ang aton kusog kagang aton nga kalipay, ara lang gid sa Dios siyang aton paglaom, buhi nga paglaom. Kagang iya nga promisa, ang iya nga pulong, amo niya nga aton nga pamakod sa pagkabuhi diri sa ibabaw sang kalibutan. Amo na nga hambal ni sang writer sa Hebrews chapter 13 verse 5, "Let your conversation be without covetousness and be content with such things as ye have, for he hath said, I will never leave thee nor forsake thee." Inang siling ang Diyos. No, hindi ko ikaw pagbayaan o kung hindi ko man ikaw pag-isikway. Kagin pamatudan gid niya ini. Kagin pamatudan ini sang Diyos sa madamo ng mga sumulunod niya. Mga misionaris nga naguna sa aton. Nga mga nag-pioneering work sa mga bago nga lugar. Ayan, iba nakaangkon sila sa hindi maayong kaintangan,
but God has proven to them several times that He is able, no? Wala niya ginbayaan, wala niya sila gin sikway. Kagang kamaturan sini, gayang saad sang Diyos, matuod gin, no? Matuod gin. Wala siya nagakalipat. Kaga, kung kaysa kita ng mga tao gani, masami kita nagakalipat. Labinagin kung ang mga wala sa listahan natin. Pero ang Diyos, hindi siya malipatun. Kaga, wala siya nagadala sa listahan o kung papel. No, ayhan kita nagakalipat sa mga saad sang Diyos natin, pero siya hindi gin. No? Hindi gin siya malipat. Tungod kay nga, Diyos siya. Madinumdumon siya. Mapinalanggaon siya. Kaga palanggagin niya kita. So sa siningat yun, padayon kita sa pagsunod sa pagtuon natin sa pulong sang Diyos, sa ginambag rin ni Pedro sa 1 Peter chapter 2, verse 5. Ang una nga makita natin diri, siling niya sa liwat, ye also as lively stones are built up a spiritual house, an holy priesthood to offer up spiritual sacrifices acceptable to God by Jesus Christ. Siling niya una, we are, kitang mga Kristohanon, we are living stones. Makita natin ang una nga mga tumulo ni Ginoong Hesukristo, no? Maging describe ni Apostol Pedro nga buhi nga mga bato. Makita natin sa sininga verse nga bilang tumulo ni Kristo Hesus, amon yung pagtawag sa atin, living stones. No? Living stones. No? Kung i-translate natin ni literal, ano ayan ang buhi nga bato? Ayan, may mga ginatawag kita nga bato bantiling. May mga igang kita nga mga bato nga makita. Kung may mga limestones o kung gemstones. Pero kita nga mga sumulo ni Kristo Isos sa mga tumulo, kita nga mga Kristohano, ginatawag kita iyang living stones. Kita nga mga tumulo, mga makasasala kita. Apang tungod kay nagsali kita kay Ginoong Hesus, subong aton Ginoo ang personal na manluluwas, kag subong nagapangabuhi sa pagsunod sa kabubuton sang Dios, kag sa pagsikway sang sala. Sa bugay lamang kakaloy sang Dios kada adlaw nagasali kita sa kusog sang Dios nga malampuasa nato ng pagpanghangkat sa pangabuhi naton kadation. No? Ang pangabuhi nga dan napunan sa mga kabudlay, may mga paghangkat, pagsulay, mga pagtiplang sa kalibutan sa aton, nga madali kita malimbungan. Pero adlaw-adlaw kadation, tungod sa grasya sa Ginoo na nagasali kita, ang Ginoo nagabulig sa aton. But by the grace and mercy of God alone, we can turn these things into victory, no, sa pagluhod naton sa atubang sang Diyos. And committing all the things that we are facing as we resolve our trials and temptation by the help of God. Karon sa bahin sang atong status bilang living stone, suno kay Pedro, nahimo lang gidini tungod sa aton pagsaylo sa pagsali kay Jesus nga aton Dios kag personal nga manluluwas. Ginsaysay ganini ni Apostol Juan sa 1:12, John chapter 1 verse 12. But as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name, which were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. No? Sinya, but as many as receive him. Ang word nilang receive could be translated also as believe. But as many as believe him. No? Ginatagan niya sang kaigayunan o kumpuder ang mga sons of God sa mga nagtuo sa iyang alan. Nga na tao, hindi tungod sa dugo, hindi tungod sa kaimuan sang unod, kung kaimuan sang tao, but sa kaimuan sang Diyos. Pa sa Sunday school, anay, may nabalaan akong akanta,
kaga ayhan pamilyar man ini sa aton tanan. Hindi ako magkanta sini, no? Yung balkula ini, I'm adopted by the Lord. I'm abiding in His word. I was once a child of Satan, but I'm now a new creation. I'm adopted by the Lord. God is my Father, and Jesus is my Savior. The blessed Holy Spirit is my guide. No? So, matuod din eh, nga ayan, kita na dumduman ato nini nga sa unang panahon. No? Hindi kita maangot sa panimalaysang Diyos. No? Ara kita sa panimalaysang kaaway sang Ginoo. Pero sa bugay kag sa kaluoy sang Diyos, ginluwas niya kita, ginaduktar niya kita pagi kay Kristo Jesus na aton Ginoo kag personal nga manluluwas. We are incorporated into a spiritual house by the grace of God. Sa 1 Corinthians chapter 3 verse 16, kumbaldi rin Apostol Pablo sa mga taga-Corinto, know ye not that ye are the temple of God and that the Spirit of God dwelleth in you? Ini nga verse is in the context nga kita nga mga tumulo, tuman kadako sa nga aton privilege kag responsibilidad, nga kung pinsaro lang naton nga mga maluya kita apang ginkabig kita sang Diyos nga mangin iya permanente nga puluyan. We are the temple of the living God. Ini isa ka-respond sa mga karnal nga mga tumulo dito sa Corinto nga sila ay hansad to sa una nga pangabuhi gyapon sa kalibutan nga pangginawi. Nga gusto lang nila ipalakat ang buluaton sang Ginoo, suno sa ila luyag, suno sa ila uyog kagkaalam, kagindisanto sa pulong sang Diyos. Ngunit samtang nagasiling si Pedro that we were built up into a spiritual house is because we have believed or transferred our dependence on the Lord Jesus Christ as our only Lord and only Savior. So kung tanaw naton, ay kadwa pagit, siling sa 1 Peter chapter 2 verse 5 again, ye also as lively stones are built up a spiritual house and holy priesthood to offer up sacrifice or spiritual sacrifices acceptable to God by Jesus Christ. Ang una, we are living stones bilang mga Kristohano. Ikalawa, we are holy priesthood or unholy priesthood. Sa Old Testament, ang tribe ni Levi, ginsiparar sang Diyos, especially sa panimalay ni Aaron, sa pagfunksyon bilang saserdote o mga kaparian sa pag-offer sang sacrifices kag pagpanguna sa pagsimba sa tabernacle kag sa templo. Ginluwas niya sila sa ang iyang mga katawan sa pag-esklabo dito sa Egypt sa una, kagindala sila sa duta sang Kanaan nga ginsaad sang Diyos para sa ila. Kag nagakinanglan opisina sang saserdote bangod lang sa pagkama nila paso nila sila pagka makasasala. Apang hindi sampat ang opisina sang pagka saserdote sa pamilya ni Aaron. Tungod mga makasasala man sila ng mga tao, kag hindi sila himpit ang kasuguan sang Diyos na lapas man nila. Muni sa Hebrews chapter 10, verses 11 to 14 na siling diri. And every priest standeth daily ministering and offering oftentimes the same sacrifices which can never take away sins. But this man, the Lord Jesus Christ, he had offered one sacrifice for sins forever, sat down on the right hand of God, from henceforth expecting till his enemies be made his footstool. For by one offering he hath perfected forever them that are sanctified. Siling sa verse 12, this man, the Lord Jesus Christ, had offered one sacrifice for sin forever. The Lord Jesus Christ was a perfect man. He was sinless. He was spotless.
That is why he was a perfect sacrifice. Amo nga ginambal ni John the Baptist sa mga katawhan nga nagapamati siya samtang nagawali siya sa Jordan River sa John 1:59b. Siling niya, "Behold, the Lamb of God which taketh away the sin of the world." Kung sa verse 14 sa Hebrews chapter 10, siling niya, "For by one offering he hath perfected forever them that are sanctified." Tungod sini, hindi na naton kinanglan nga may manumpatunga pakita nga ahinti nga magpalapit sa Dios. Kisa mo nga pagtuo, kagpagbaton nga imo Dios, yung personal nga manuluwa si Kinong Isus, kumplito ka na. Siya nang imo nga manumpatunga, kag wala na sang iban pa nga mga tao o kontinuga nga magpatunga sa imo sa Dios. Kuni si Kinong Isus na langgid. Gani sa 1 Peter chapter 2 verse 5 again, siling niya, "Ye also as lively stones are built up a spiritual house, an holy priesthood, to offer up spiritual sacrifices acceptable by Jesus Christ." So kita nga mga tumulo sa Biblia, na balangita nga holy priesthood, ang tawag sa aton, hindi tungod kay nami-nami kita nga mga tao. No, to tell you frankly, I'm not worthy to stand before the throne of God because I am also a sinner. But it is only by the grace and mercy of God. Ulagit sang maayo sa aton, magluwas sa ka nga ang Diyos maayo. But by the grace and mercy of God, we can offer up prayers and sacrifices. By the grace of God, we can worship Him. And all our offerings, our prayers are acceptable to God by Jesus Christ. Yes, we are holy priesthood, kita nga mga Kristuhano. Ang pinagagaling nga huli, nagapatuhoy ini nga ang mga tumuloon ni Ginoong Isus, ginugasan sang balaan niya nga dugo. Agod nga mangin angayan, mangin putli, mangin takos, sa sini nga buluaton, to offer up spiritual sacrifices. No? Kaga, we are holy priesthood. Meaning, hindi iya aton kaugalingon nga kinaayo, kundi ang paghala ni Hesus Kristo nga aton Ginoo para sa aton nga mga kasalanan. Ikatatlo, oh, we are a chosen people. Ano gid bala kita nga mga tumulo? Who are we Christians? Sili ni Pedro, we are living stones. We are holy priesthood. Ikatatlo, we are a chosen people. Sa 1 Peter chapter 2 verse 9 and 10, "But ye are a chosen generation, our royal priesthood, an holy nation, a peculiar people, that ye should show forth the praises of him what called you out of darkness into his marvelous light, which in time past were not a people, but are now the people of God, which had not obtained mercy, but now have obtained mercy." Oh, kita nga mga tumulo sila ni Pedro, buhi nga bato, ikaduha, ginsiparar nga mangin sa sordote, mangin kaparian niya, kag ikatatlo, mga pinili nga mga katawan sang Diyos. Importante gid nga dumdumo naton, pirmi, nga in time past kita ang nagapangabuhi, way-way gid kita. We're just nothing in the eyes of God. No? Nagapanglugayawon kita sa tubig sang isala sang sininya kalibutan. We are drifters, no? We are living under the wrath of God. Nagapangabuhi kita sa kaakig sang Ginoo. Tungod kay wala kita relasyon sa Diyos, wala, makasasala kita sa tubang. Nagakabuhi kita nga ginagaman sang sala sang kalautan. Kag ang aton tagipuson, mahigko, naputos ang lanit-lanit sa kalibutan sa paghimo sang sala. Mga kaaking, pagdumot, bugal sang kabuhi, mga binastos yung may likuton, kag subong sang iban pagit nga mga madabo na pagpakasala. So wala sang purpose kag meaning ang kabuhi ta. We are always restless. We are seeking for something that could not satisfy us. We have no hope. We have no peace.
and we are always troubled. But by the loving kindness of God, ginluwas niya kita, liwat, natawo kita liwat sa panimalaysang Diyos, pagi kay Ginoong Isus. We became a new creation by faith in the Lord Jesus Christ. Ginsaylo niya kita, halin sa ginarian ni Satanas, ang kalibutan, pakadto sa ginarian sang Diyos, of His beloved Son. We have been transferred out from the kingdom of Satan into the kingdom of God's beloved Son. No? Butsilingon, nangin iridiro kita sang Diyos. Nangin templo kita sang Diyos. Nga ang balaan ng Espiritu nagapuyo na sa aton bilang garantiya ng aton palanublion kagpalabuton dito sa langit. Kag nangin kabahin kita sa dako nga bulwaton sang Diyos sa pagproklamar sang Ebanghelyo niya. Ginpili niya kita out of millions of people in this world that we are chosen by God as a peculiar people of His kingdom. Nga kita manginsuga kagkapawa sang Diyos sa sining madulog nga kalibutan. Sa aton pagpangabuhi diri sa kalibutan, madamo pa ang mga tao ang wala nakaangkon sa matuntun nga kangtanan nga si Jesus Christ ng gid na aton Ginoo ang matuntun nga lagyan palangit. Ginpili ka sang Diyos sa pagdala siya ngalan sa imo kabuhi. Halungi abyan, kagamita sa pagdayo sa Diyos ang inang kagiyunan. Madamo ginyo salamat, kagmayong adlaw sa liwat, mga muyo kita. Ginoo, nagapasalamat din kami sa imong kaayo sa amon kabuhi that you have chosen us to be your son through your beloved son, the Lord Jesus Christ. Thank you, loving Father, but by your grace and mercy alone, we have been your child tungod sa pagpalangga ni mo sa amon. Salamat Ginoo, ikaw magapakamayo sa imong mga kanakan samtang nagatubang gid kami sa mga kabudlayan na ginatubang namon kada adlaw sa sininga kalibutan. Liguna, pabakura, panalipdi kami sa imong kamot ng magagagahog. Kagsalamat Ginoo, nakaupon namon ikaw bisan pa sa anong mga latubangon kada adlaw. I-bless ang mga kautura namon. Ngayon, nag-asuprir sila sa pamalatian. Kaugin mga tagkusog ng lano nila Ginoo. Kagang imong balaan ng presensya, ang mga maghatag sang suficiente ng kalipay sa kada isa. Inamon pangamuyo sa magagagaw ngalan ni Ginoo Kristo, subong amon Ginoo personal na manuluwas, kabay pa.